Pila ka mga babae nga naka-quarantine sa Sumag National High School sa Bacolod City ginreklamo ang ginapatihan nagapanglingling sa isolation facility. Bao, apang LGU sa Bacolod nagapaningdugan nga wala sang may nagakatabo nga pagpangbastos sa mga facility. Yaring balita nga aton gintutukan. Sang damlag lang, ginkakibot sang grupo sa mga babayi nga naka-quarantine sa Science Building sang Sumag National High School nga nagakurog kag nagahibi ang isa nila kakaupod pagbalik sa kwarto. Istorya sini, samtang nagapaligo may nasiplatan ini nga lalaki nga nagapanglingling sa bintana. Nadiskobrehan sang grupo nga nagatungtong sa cable reel table ang suspect. Ang ilang ginisuspetsahan niya nagapanglingling, isa sa mga staff o kun gwardiya sang pasilidad. Ginakabalakan sang grupo nga basi nagkuha pa sang video o kun litratong suspect samtang sila ang nagahublas. Mga hinayupak na di serya. Nakurog sa sargahindi nga may nagkita siya kung sa niya tao sa likod ng CR. Kahapon, nagpadulong si Councilor Renesito Novero, tagpamuno sa quarantine kag isolation facility sa syudad, agud mangusisa kag suno kay Novero. Ang ginaaliganin nila nga bintana na daw ginalinglingan, gintapunan man lang to dayon. Nothing really that alarming. Wala man siya may nagako, wala man siyang proof. Apang depensa sang tagreklamo, wala man sila ginatubang ni Novero kang sa baylo, gindepensahan pa ang mga JO sang syudad nga ila ginareklamo. Ara kami mo may witness mo, wala yung reklamo namon. Ginhimo nila kami abutigon kahapon. Hindi kami tinanong ni Novero, yan mo na yung sakit niya sa amon niya. Nagpatigayon man ang CHO sa investigasyon. Sunod sa CHO, imposible nga makapanglingling pa ang mga ginakapoy nga mga frontliner. Kag ginatudlo ang cable reel table nga gintungtungan, ang tuman man kabugat. Na manglingling ka sa amo lang ng exhaust ka na daw bintana sa banyo, COVID patient to, ikaw yung staff ka nga, ikaw to ang nakasulo ka lang sa tanan to nga. Kahangin, naghalin dito sa banyo. Masobra si Tentao mga naka-quarantine karon sa pasilidad sa Sumag. Sunod sa mga tagreklamo, tigayon nga matapos ang ilang quarantine, mapasaka sila formal nga reklamo sa kapulisan. Posible man kuno nga ila ireklamo ang LGU kag si Novero nga sa baylo silang buligan, ginadudahan pa ang ila kredibilidad. Opon, Kiril Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.